Gamay ang mga magkagugma nga nagsulod sa mga lodging houses sa syudad sang Iloilo kadungan sa pagselebrar sa Valentine's Day. Base sa monitoring nga ginhimo sa Task Force and Moral Values Formation, pila ka mga lodging house ang nagpayag nga wala sa masyado nga customer nga nagsulod sa ilang mga establishmento. Sundot kay Mr. Nestor Canong, tion sa Valentine's Day nga masami ginadagsa sa mga magkagugma ang kasubo nga mga establishmento. Apang subong nga tuig, magamay lang ang mga nagginpili nga nagsulod diri. Dugang paniya ang rason nga ila ginatan-aw amo ang dungan nga selebrasyon man sang Ash Wednesday o kon Miyerkules de Badles sa adlaw sang pagigugma. Posible man nga nagapanago o kon ginakulbaan ang mga nagatuyo nga maglabing-labing bangod nga bantay sarado ang mga lodging houses sa mga katapo sa mga opisyales kag media ilabi na gid ang mga kolorom nga magkagugma. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Ako si K5 Eric Cañizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.